Komentaris, mabatian, diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa liwat, may nga naman sa aton nga magka-aksyon na welcome na diri sa inyo palatuntunan. Aksyon na hotline na karon nga adlaw Sabado na kita. Nakatapusan na nga adlaw sa bulan sang Disyembre tuig 2022. Aksyon Hotline. Ilisipon na gid lang ang mga inuras, dali na gid lang bangod na karon sa tungang gabi, una nga pitik sang segundo sang rilo. Magatukis na kita, gamit na kita sang bag-o nga kalendaryo, kagabi-abihon ang pagsulod sang tuig 2023. Aksyon Hotline. Advance Happy New Year sa aton sining nga magka-aksyon nga naga-monitor na karon iyang morning pagi sa on-air kag sumungman sa online nga presentation sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline. Mga naga-monitor via Facebook kag amuban sa YouTube. Kumusta ka mo dira? No, kumusta ang inyo sining sitwasyon? Ang iba naton nga mga Ilonggo OFW o kung mga residente na naging citizen na sang mga nagkalain-lain nga kapungsuran, no, kabay pa-enjoy lang ang inyo man pag sa ulog, pagsugalaw sang New Year karon sa tungang gabi. No, tikon abansi kita ya oras sa Middle East, ti medyo delay to ang New Year sa ila. Aksyon Hotline. Pero anuman nga oras ang selebrasyon kag pagbulag sang tuig, kabay pa no nga dululungan kita nga mangin successful nga mag-welcome sa pagsulod sang tuig 2023. Aksyon Hotline. Ayos sa aton sini nga mga ka-aksyon dira nga naga-monitor na kapin pagid sa online kag subongban sa Facebook balag kag sa YouTube. Feel free sa pagpadala sa mensahe dira sa comment section kay basahon tagid ina karon dugay-dugay. Ang nami pagid kon inyo ma-share kag ma-like ang aton sini nga program para damo pagid kita sa nga malabutan na. Aksyon Hotline. Ayos dira karon gali sa may NGC ground di may ara dira sa countdown nga himuon ang City Government of Bacolod, mga 150 ho ka mga miyembro sang kapulisan ang gina-expect nga ipahamtang sa NGC ground. Aksyon Hotline. Kinalauman nga madamo nga mga Bacolod nun kag bisan sa iban pang nga mga banwa kag syudad nga maglagaw di karon sa Bacolod, no? Ti magluwas nga daan sa sining countdown kag ginahulat sang karabanlan nga fireworks display at 12 midnight. May ara man no nga paraffol karon ang alkalde bao may dag-on gi mo sa lakyan purti man nga abilidad. Aksyon Hotline. Ayos tigaling kay kon sa magdaog diri ko nga mga pumuluyo, no? Okay ang pagdaog, ang problema sa uli bisan nagdaog ka na kung paano mo gamiton ang salakyan nga masustiner mo kon way ka inugtugong. Aksyon Hotline. Ang wasin natin baligya mong salakyan kay iba bakal naman gatong kay inugtugong. Aksyon Hotline. Pero nevertheless, ti happy ginya, no? Ang sino man ang palaron nga mga daog sa sining patigayonon sa local government o city government o Bacolod nga raffle karon na sa gabi. Aksyon Hotline. Aksyon na tay hupon checking in until 9:30 in the morning. Anong pila ka madalag ko nga balita nga tuntutukan karon nga aga. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Imalawon ta karon ang report sa patrol. No, kay ang patrol nagatiyog siya subong mo bisan diin lang pero ginayo ta siya anay kay may mga advisory nga ginpagwa
no ang mga operator, halimbawa iya sang ruro kag sang fast craft sa biyahe bala nila kaya rin importante o basi kung importante kung magkuan kamo, kung luyag kamo nga magpauli pa, maghingagaw today, ang mga schedule ni importante niya para sa magka-action. Takapin pa kung may mga trabaho, pabla karon nga daw. Action Hotline! Dayday na karon sa patrol with Action Alvin Graba, langkoy ng sitwasyon sa palibot sa mga merkado, basi karon sa udto, maplastaran ni kay Agi Kusburgos ning aga, purti kagutok tawo mo. Action Hotline! Taom ko gani silkudo kapigado subong pero damo man gali kwartang tao, damo man ginapangumpra. Action Hotline! Ano pagid? Oy, ang City Government of Bacolod may patigayunon para sa pagproseso sa business permit ang Business One-Stop Shop. Mag-aumpisan na sa Enero 3. Action Hotline! Of course, 2023 na ina. Kag preparasyon sang gintukod kay Integrated Enforcement Unit agod nga maghimo sang kampanya batok sa illegal parking, obstruction kag ambulant vendors kasado na para sa palabuton nga Lunes. Action Hotline! Di mga kaundan sining aton na talakayan karon nga agabantayan. No? Aton ina tanan da idayday kag ang kabugusan mga detalye sini tutukan sa pagpanumbalik sang inyo palatuntunan. Magabalik ang Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni 100%. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po. Mang si mama, wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh. Mayara, ganyan na butang sa module. Nga search mo. Tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di, laktaman lang nanay eh. Tapos, ano naman, ubra ko ng daso. Brown na daso. Sigaw na pasensya, ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ako sa akong nga friend. Kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Malam ko sa inyo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good na lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko basta daw. Hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kang na. For bugtaw. I-record sa ang kinanglanon nga kapatitikbar ka na. Yung kukaw ko niya. Karoon niya siya sa umuan kung umanaki. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula sa imo mga
klase ko makadaog ka man ra po tatugan ko balala. Di silingkod sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswan, ang Aksyon Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Aksyon Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kisiling ko pasalamatan tagi ng Aksyon Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Aksyon Radio, ang tanan nga reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kani sa Aksyon Radio, wala kakaabot sa mong premium sa Aksyon Radio, kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Aksyon Radio, maskin gubauna na, nakabati ko na. Iyan na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kay nga mo ito nga pag-abri ko. Fred sa lang, agi kaya nga mo ito. Sige. Imandak lang. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige. Ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Hotline! Pabalik na diri sa inyo para tuntunan aksyon na hotline. Baw, ipilang kuan na lang ho, ilisipon lagi lang mainoras ang nabilin ang kalabanan subong nagasinako na pero ari-ay. Unahon kong patrol in a short while because importante ini. Sa may mga plano, Pabla, nga mag-travel o magingagaw pa uli, ang biyahe sang Roro kag sumungman fast craft, hibaluon ta sa patrol. Nagka-importante ini nga at least karon maidiya kamo kung ano oras ang last trip. Ang pag-insendi ko ang iban mag-resume by tomorrow. Ano pa na iya kung buwas ka ipaimo ka pa uli sa imong mga himata or pamilya. Kay ti karon sa gabing importante mga kaaksyon mo. Aksyon Hotline! Aduan ta si Aksyon Alvin graba sa patrol, libaloon naton kung ano ang sitwasyon. Karon nga agad dira sa area Simbred, Kuport. Patrol Reports! Aksyon Alvin, ano ang latest nga ma-advisory schedule sa ginpagwa? Aksyon na art, jutay na gid lang. Jutay na lang, oh. Jutay na lang gid nga oras, pero jutay man ang mga pasahero nga ari karon nga nagalinya diri man sa ticketing office, no? Ay tuod? Jutay ka ninit sa mga pasahero inaya bound for Iloilo. Bisan sa Ruro, no? Kay nagligad to yan, pati kadamo, bisan sa Ruro, eh. Yes, aksyon na art kadamo ibenya gani kahapon ang inbound kang ang outbound sa nga pasahero base sa datos sa nga Philippine Coast Guard yesterday, December 30 kahapon nagdangat man sa 2,000 ka mga individual, inbound 1,000 sobra, outbound 1,000 nga sobra man aksyon na art. But subong nga adlaw, in fact sa record subong nga aga aksyon art ang Ocean Jet 93 gid lang ang pasahero bound for Iloilo. Bajutay, oho. Jutay, mas jutay yan sa Wisam. Okay. 6:30 kagina naglakat ang Wisam bound for Iloilo pero ang ila pasahero si 10:03 gid lamang. Okay, okay. Oo. While ang roll on and roll off vessel ang Montenegro, in fact ang ila sini nga pasahero 53 jutay gani action art ang mga salakyan man, pero ang first trip kagina ang TriStar amo tong medyo marudamo action art. Okay. Yara sa 220. At least kahit papaano ang biyahe sa roll on and roll off vessels this today o subong adlaw kag ang biyahe sang fast craft regular pa action art, no? Okay. Pero buwas nga adlaw may may mga cancellation of trips, no?
Pero ano man, ang pag-intindi ko today, may ara sila sang last trip. Anong oras ang last trip? May adjustments ang trips nila today o regular gyapon? Regular gyapon aksyon na art ang ila sining trip, no? Regular pambiyahe sa mga roll-on and roll-off vessel, pero depende kung mapuno action art. Kung Okay. halimbawa loaded, okay na ang barko, nga ma-advisable na nga makambal siya, makaganar abi, at malakat sila. But kung jutay lang action art, mahulat gid na sila nga mapuno ang ila sining mga pasahero, and at the same time ang mga salakyan para sa roll-on and roll-off vessel action na art. Okay, Pero okay. buwas nga adlaw action na art ang TriStar, isa lang ang biyahe action na art. By the way, ang TriStar subong adlaw isa lang gid ang biyahe nila. 5:30 PM action na art ang biyahe nila. So, butang balon, may adjustment kaya today? Yes, oo, kay Ari diri action art na ginalantaw naton. Okay. Actually pakikangot kita kay Sir PO, Petty Officer First Class Pilinggon. May meeting sila. Actually, dissemination na ni sa meetingan man tanan ng mga commanders sa Okay. Western Visayas. Isubong niya gamiting ang tanan ng mga substation commanders. Isa diri sa Mataro sa kauban sa pagyasapol, si PO First Joselito Pilinggon. Sa sining tinion, but definitely ang TriStar action na art ang ari sa linya naton TriStar, isa lang kabiyahe today 5:30 PM, and was action art 9 AM isa man ang biyahe. So, Kaya, bali isa, kung magingagaw ka subong, halimbawa taga Iloilo ka, no, ari ka sa Bacolod Cobra, alas 5 karon sa hapon ang last trip nila. 5:30. 5:30. Oo. Other than sa sininga kwan, may ara pa ibanda nga ruro nga may trips pa after 5? Yes, action na art ang Montenegro. After 5, regular pa ang ila sining biyahe. Okay. Again, nakaistorya tatong iban nga mga personal nila. Depende kung mapuno ang barko. Okay, okay. Oo. Pero was nga adlaw ang operations action na art sang Montenegro, base man sa ila personnel nga hambal, nga way gid sila biyahe buwas nga adlaw. Pero mabalik sila sang operation on January 2. So, now, ang Ocean Jet action na art ma-reduce man sang ila trips by tomorrow. In fact, ang January 1, ang biyahe Bacolod Iloilo, ang unang biyahe nila o first trip is 7:20 AM. Okay. At 11 AM. Duhagid lamang action art ang iyang Ocean Jet. Pero so far sa karon wala pa sang advisory nagika naman sa WISAM action art, no, kay ang mga ginahulat man nila sa tagpo kung sa pamunuan man sa WISAM action art, no. Now subong sini may pahayag initial si Commander Johnson Benjamin, ang operations officer sa Coast Guard District Western Visayas, kag ang OIC Public Information Officer, diin sa karon kay bisan gani sa Iloilo, jutay lang ang nagabiyahe, but he expect nga maybe by January 2 amo man ang iya sininga pag himugasa o kon pagdagsa man sa mga pasahero. Ari ang pahayag ni Commander Johnson Benjamin. Siguro wala masyado sa mga pasahero ang bandayan na subong ang pagbalik sa haton niya mga mananakay, haton niya mga kasumano nga pabalik na sa ilang trabaho kung sa pag-iba sila na galing. So, amo ginabandayan sa Coast Guard. Ang mga January 2, sir, ma-resume ang biyahe sa Roro kag fast craft. Any advisory from your good office para naman sa mga pasahero? Yes, sir, as usual, no, plan and go as much as possible early. Lalo na sa break ko, ay queuing sa pasulod pa lang susunod sa port. Medyo, challenge na naman. So, as early as much as possible, makakanto sa support para hindi sila mandalan. And, of course, travel time safe, no? Ang natin yung Coast Guard na nagabantay sa mga ports natin in case na may mga glitches, problems,
you can approach the Malasakit Subdesk. Aksyon na Art ang Okay. kapahingin lamang sa pahayag diri ni Commander Johnson Benjamin. At least may ara na sila kuana no mga preparasyon naantisipar man ni nila kay ara naman yung daan sa kuan mo sa may template nila bla kaya every time nga may ara sa New Year kag Christmas nga celebration kabalo naman na sila kung anong himuon na. Correct, Aksyon na Art. In fact, may specific guidance naman si Commodore Lim, ang Coast Guard Western Visayas Director, no? Aha. Sa Coast Guard Western Visayas. Aha. Kaya ang Report palupok tada kumusta paglabay mo may gabakal? Ang palupok Ay, oo. Damo, may ara naman Aksyon na Art. kabay pa no, kabay pa tani. Hindi gidman silimbiyang pagdagsa. Gina-expect ni. Dugay-dugay siguro, more or less, mga around 10 o'clock makita ang tagid. Ang pagdagsa naman siguro sa mga kauturan. Labayan naman ni Aksyon ninyo, dito tayo pagilamang ito pamakal Aksyon na Art. Latong Ahay. dugay-dugay, basi pa lang magyadagsa man ang mga kauturan tang magabakal man sang palupok diri sa mismo sa likod sang Pope John Paul II Tower. Aha. Report sa patrol with aksyon ninyo Bugina, ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Patrol Report. Salamat ginaksyon Alvin Graba. Ang mga nagabiyahe may mga plano pa nga magbiyahe matabok sa dagat, masakay sa roll on roll off vessel kag sumungman sa fast craft. Tiara na no may schedule na ngagin pagwa kag amo nang inubantayan nami gid kon mga kontak kamo kay actually may mga sa Facebook may mga Facebook page na sila nga pwede magkamugani kapadala sang queries o kon palamangkutan. Action Hotline. Ayos. So halong lang, be safe, stay safe kag safe travel. No sa tanan nato ng magkaaksyon nga may mga trabaho pa kag karon pang adlaw magahingagaw pa uli sa ila mga hometown. Magabalik ang Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni 100%. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa kung anuman ang ginhambal sa nato. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God.
Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan May tatido lagi, ha? nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na naging hatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang saksi radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ningko try lang kay basi kaloyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo duan mga kay Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Malga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Action Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulanod nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban paggid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kuntugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon.
Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos ang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S. Philippine Standard Time, alas 8:34 na. Okay? Thank you gila sa mga nagpadala na sa ila sining mga mensahe damo, no? Mga luyag magtamyaw, kag nagapartisipar na, no? Karon nga aga. By the way, Happy New Year in advance karon niya nga morning. Bailang nga pag-monitor sa kay Colonel Calixto Mabugat. No? Kag siya pamilya, masunami gini, no? Anyway, karon dugay-dugay kay tingwaan tani siya nga masugilanon, no? Sa aton sining program. Kay parang at least tatag tabla guidance sa mga PNP personnel. Sa ila sini pag mga guidance nga pwede gina makabulig man, no, sa aton sini nga mga PNP personnel mismo kag sa public, no, para may ara kamo ideya. Action Hotline. Alas 8:35 kadasig lang katimpo nato, no. Ikuan ko lang guro ni Sero kay do alang-alang ni karon ipapasunod ko lang na liog lang atag karon number kay Action Doors. Ikuan ko lang ni tamiyaw ko lang ni unawa kay parang nga palutson ko lang dayon ang akong obligasyon kay mabitin na karon Sir Frank, dali lang na karon. Pilan lang abi ka ginutlo na bili, no? Si Idi Laos, good morning. Siling niya, ari lang kami gyapon ni Nanay Isabel. Happy New Year sa inyo tanan. Victorious ni sila. Thank you. Inday Blasa, good morning man. Happy New Year everyone. Keep safe. Salamat gid. Kay Madam Vanessa kag Doc Matt Mayo, siling niya Happy New Year 2023. Have a great one and cheers to and New Year. Greetings from us here in Minnesota, USA. Be safe everyone for the upcoming big celebration. Okay? Si Ating Araman, Atiya Kim Eriman. Good morning. Happy New Year. Sininya. Thank you. Si Ray Flores Bariuga, may agaman Happy New Year in advance. Kag sa tanan nga anchorman, kag anchor women sang Action Radio Bacolod. More power kay SM Ma'am Nuna Di Maala Magbanwa. Thank you. Araman si Evelyn Sinaon, siling Action Art. Monitor lang kami ni Nanay Evangeline, si Lani Hulagay, Richard Kagdining Peruelo. Purok Gaisano Barangay Alihis. Advance Happy New Year Action Radio. Thank you man. Rima Rihicano Haliasgo, good morning man. Monitor ng kami di. Always Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castellana. Happy New Year. Alin Louie Himuteya, may agaman, Kasimanwa. Advance Happy New Year Dastanan. Listeners ng ERB. Morning sa inyo Jovi Mulares, Araman, Alex Montesa, Paliog Tamyaw kuno Advance Happy New Year kay Ma'am Vanessa. Tamyaw ko na sila. Si Jinky Jalagdon, Noel Amar, kag Milili Uligo. Thank you, Gid. And Happy New Year in advance. Ipalutson ko lang ni Guru Cyril Reo kay para nga pagbalik ta karon, we still have time to talk with Sir Frank Carbon, no, ang paglantaw nila sa pagsulod sang 2023, no, kagdugang pagid karon nga advisory sa part sang wisam sa fast graph, bantayan ina sa pagpanumbalik.
Magabalik ang Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni 100%. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Dos, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talagsala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa magkakatapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo kita salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan Dos sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, may agakag madamong salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sang Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amuli nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat dito ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang yapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat natin sa TM na ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos. Pasalamat natin yung patigayan ng mga activity together man sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, Tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon at pahihipon sa Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:43 na. Pabalik na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Aksyon Hotline!
Damo pagin mga mensahe yung padala pero pakaron lang tanan ni pwede. No kay unahon ko lang in a while o standby man kamo ha maging kaupod naman karon si Colonel Calixto Mabugat. Makuha na. Magayo taliwat sang guidance diyo kun bulig bala, no? Reminder man mismo sa mga PNP personnel kag sa public kuning kaso may mga reklamo kumo bala. Kapin pagid sa mga pulis da kon gina-advise na gid sila nga pares na New Year karon celebration bala basi may mag busarte malanta lang na no. Anyway, dire ko anayo kay ang year 2022 puno sang puwerte man nga tuig no sang mga pagpaninguha sa publiko. Pero ano pagidayhan ang nagahulat sa aton pagsulod sang 2023? By the way, mga fastcraft may advisory kay na pero I don't know ang wisam kung ano yung may regular mas lagyapon ko nga biyahe. Check ko lang na sila karon dugay mga kaaksyon. Online sa hotline. But we have Sir Frank Carbon, ang Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. At the same time, miyembro man sa board sa PCCI, Philippine Chamber of Commerce and Industry. Sir Frank, how are you? Advance Happy New Year. Yes, Art. I'm good. So kabay pa ining Happy New Year. Happy New Year in advance. Siling ko kabay pa ining goodness kag goodwill para sa aton sa pila ka oras lang nga nabili no pag-entrada tani isang 2023 tayo yon na sir no? Gabay pa nga mag-amat-amat. Kaya nato na mo nagurong gusto mo. Yes sir. Anyway, pero ano ang forecast? Ano ang paglantaw diri sang mga negosyante as we are approaching and we are about to welcome the 2023 sa pila na lang ka mga inuras nga nabilin, Sir Frank? Okay. Of course, 2020-21 is really a worse kaya it's all lockdown. No? No movement ng tao. Kag ang mga negosyo nga gagmay labi na gid ining sling nila micro and small bla. Nga ang kapital klabana ginuutang mo lang is almost na dissipate ang kapital sa to. So ato nga sitwasyon dula ang trabaho, sirado ang kompanya o ang mga negosyo, livelihood na gamay, nagpadayon ina siya sa 2022. Early part, no? Yes, sir. Ang worst, papag-abot siyang 20 dito, kung maduduman mo, Pebrero pa lang, lumupok ng awa isang Ruso kagang Ukraine. Oo, pag nilupok ya, dason nga bulan, krudo taas. Pag saka sang krudo, tikabulo kamante, kuning kurinte, saka na yun, tubig saka na yun, transportation saka. Pagkaon, saka na yun, sugo na yun, inflation food, no? Sige, nagtayuyo na siya up to the end sa 2022. No? Pagka towards the end of 2022 third quarter, ang peso dollar ta, lumupok man, halos magdabot sa 60, ang isa ka dolares, 60 pesos. Ikabalo mo kamo, tanan naton nga ginagiho di sa Pilipinas, imported, pagkaon imported. No? Coal, nga ginagatong ta sa kuryente ta imported. Tanan imported. Raw materials ta di para sa mga goods nga gina-export ta imported. Mahal lang kay ang aton nga labor sector, export labor, amo nang nagbawi sa ato, no? Ang padala ng mga kauturan dato sa gwa, kag ang BPO man no? Nga dollar man nga bayad. So amo nang nagkuan. Pero ang amon basa sa first half sang 2023, ini ang kondisyon ta, no? Sang 2020 towards the end ng 2023 nga mahal gyapon ang kuryente, mahal ang transportation, mahal ang fuel, mahal pagkaon, magasigi si anay. Kaya yun. Kaya wala sang nakita kami nga i-conditions nga magkakambyo siya. Oo. May import man gyapon pagkaon. Correct. Ang gira sa Rosso, I think magapadayon pa gyapon for the next 6 months. Si fuel mo, magamahal mo gyapon. I-expectar ka ba barato kuryente? Hindi maguro, no? Correct. So, why conditions nga magkita ka? So, magatayo yun sa anay for the next 6 months ang basa na mo.
until may dramatic nga agreement dito sa Russo-Ukraine nga mag-istoryanay sila ka magkamustanay nga sige gusto na hindi ra mapungko kita sa lamisa. Di base ang fuel naton magalo ko ayo. So the conditions, no? Mahal ang peso dollar, mahal ang imported nga coal, gasolina, crudo, pagkaon mo, mahal and everything. Magtayo yun sa first quarter. So, harap pa na siya. We're hoping by the second or third quarter, basi palang ma-regular siyang Russo. No? Kag ang Ukraine, kag ang magkonforme nga sige, hindi na ta magira, monta ta. Kag kag hindi man mag-rebate ning palupad ni North Korea kag South Korea sang ilang misilo. Pero do you think, sir, sa first 6 months ni by 2023, ang inflation nga problema, masolusyonan na yan sa BBM administration? Wala. Ang food inflation magasige. Tungod kay ang gadikta sang food inflation, number one gid, ang imo crudo, kamahal sa fertilizer mo, nga ang base kwan sini, crudo, urea, imported pa na kalabanan, no? Mahal fertilizer mo, transportation mo, pagpadala sang imo to mga import sa umato, mahal. Panaog mo di, mahal man na nabitin. Ang mga mag-utang ka sa bangko, mahal ang interest rate. So, spur kami kay ba mga bangko, kapag gusto man, tingin amandar ni sir sang PSP, na mo. Yes. So, para ko nga inflation, digid maglupok. Pero ara na ng inflation, mataas kayo. Subong. So sige ang food inflation kag fuel, no? And other essentials nga inflation masigi gyapon siya. Yes. Sir, there is a local, ingagaw ko lang ni, by next week, accordingly, siling ni Mayor Albi Benitez, magintukod siya, Integrated Enforcement Unit, ang pagatutukan, number 1, illegal parking, number 2, ambulant vendors, obstruction sa mga dalanon. What can you say? Nanong paglantaw diri sa inyong grupo? Resulta sang pagtukod o reconstitute sa natawag nga Bacolod Traffic Advisory Council. Kung nara kita, bitaw topic, no? Bacolod Traffic, bitaw. No? Nga enforcement sang mandar sang council. Tenga cheers na sang council si Mayor Albiman. Ti amo nang gisagin namon gin kasugtan nga una-una bisgid ariglahon tani ang congestion sang kay ti solvable mo masolve dia ang congestion mahapos madali ariglar na sandalan kuaon lang ang obstruction kuaon lang ang masikira sa tuma sang dalan kag ang mo da karinderya kita uma nagoro may karinderya sa tuma dalan may repair shop may parking lot tanan ti kuaon ta lang ni para mahapos ang paggiyo sang tawo kibalan mo ang kada oras nga ra ka sa dalan is gasto nagamit ka crudo why productive ka. What gusto sang negosyante nga tasig ang paggiyo sang tao para nga ang negosyo kay ang movement sang tao among gadala sang kwarta mo tanawagin lockdown ka sang 2021-22 why tao kundi why kwarta sira negosyo why movement what he wants now is movement nga magdasig pang negosyo makatiyog man tudo kung atong sagwa nga luyag di magsulod sa aton nga maggasto paliwaliwa siya di kaon siya di no shopping siya di mahapos wala. Ang iya nga pag-iyo. Pero mo lang na areglahon lang dayon ang parking, no? Ang area. So last time, aregladong atong Lacson, nalipatan lang aranita, so sporty ka traffic sa aranita, nagligad yan daw, no? Why na Manila to nareglar, no? So Lacson, okay, tayo yun na siya, kay why no parking, no? Aring parking na sa first street, second street, third street, and everything. So very good, ina. So in short, nagdaba, subong apat, I think, ginatutukan ni Mayor Albi, una mo ng traffic congestion, no? Ang ikaduwa atong tubig, ikatatlo kuryente, naton, kaya ting ang kwantong housing gusto yagid nga, taga ang housing bilang mga kwantong apat na sumong ka medyo. But all of this, kinanglanon mo na i-comprehensive, no? Holistic na approach, tawag nila na ang aton comprehensive land and water use. May plano ka ba? Hindi ba kayo pugtak-pugtak? You know, hindi na ginamo why na plano gusto, no? So that's what we need. I think hopefully
Kini nga tuig maplastar na atong comprehensive land use, Aha. land kag ma-plastar properly na gid ni ang aton nga traffic, aton tubig, atong kuryente, all the basics mo sa essentials thing, no? Yes, sir. That's yung biti. Kag Right. housing, kag namuya din, I think, nasugdan niya na housing nung kinanglan ng aton. Kaya hindi mo mapungga ng migration from the rural to the urban. Kaya rin trabaho, rin pagkaon, rin kwarta eh. Aha. Tipunggan mong tao, wala mo gutom to. No, ano gusto mo, pa-chance to pusel. Oh, gani man. Di lang pasan pusel. Dili na lang. So, that's amo nang ginapinsar sa buong ni Mayor Aldi. Napatayo, para bala ang negosyo magtinad. Kaya kung magtinad ang Bacolod, all urban areas, ti aritanan nga trabaho magadugang, ti kun ang trabang mga sa guwa sa Bacolod nga hindi kakita trabaho sila Banwa syudad kundi makakita di trabaho sa Bacolod. Aha. Anyway, so dululungan kita no nga mag-welcome sa karon sa tungang gabi sa 2023. Yeah. Good luck sa aton and sir, salamat gid sa tuig 2022 nga nangin. May ibilin kami. Yes sir. Nga dutay nga kuan nga dutay nga lang nga advice sa amon pareho nga mga negosyante labing gagmay. Nga slow down anay sa expansion ha. Okay. Hindi anay mga utang ka mag-expand. No, kisa gulpi kita mag-expand o lubisanin way customer. Pero kung food business ka, okay. Especially kung processing. Aha. Oo, sige ka na. Ang household naman, daw hindi ni manaming amon tani advice kaya this is bad for business. Austerity na tawag lanay. No? Okay. Basics lang anay kag essentials. Food, kuryente, pliti pakadto sa obra, pliti pakadto sa eskwelahan, no? Oo. Kag ang kung the rent ka, the rent ang balay mo, no? So, go back to the basics and essentials. So, kaya ang pressure subong ginatulod sa amon art. Sing lati ka mahal sang tanan, dugang ang amon sildo. Sing namon anong idugang namon. Hindi na kami gani kapangutang kay mahal kay way magabayad sa namon utang sa bangko. Ang ilang nga solusyon kuno dugang sildo no, hindi na amo ang solusyon. Yes sir. Oh, mangita kita iba. Aha. Sige. Uy, nautod ang iyalin niya. Anyway, sige lang Action Doors, ipit naman ko, pasalamatin na lang siya, ipasalamatin na lang sa liog, ano, kaya nautod ang aton siningalin niya. Anyway, amo na, no, sa paglantaw iya sa mga negosyante, pasalamatin na lang siya nato na kay ipit ni Goho, alas 8:50, isa. Magabalik ang Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni 100%. Championship. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ina nga nakatabang sa amin din. Sa diwata. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talagsala na din sa kaan nga lugar sa ang periyos nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad
kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami kay libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamins sa mga bata man naman damo di salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bagos City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sang dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team ng Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay official naga-monitor man siya kag watching live from Binalbagan. Happy New Year sa imo. Martin Aliling, Sir, Happy New Year. Doy Arthur, Mercy Palacios Rilatos, kag araman, ga-monitor si Neilana Sabran. Sila nga Happy New Year, an advance Happy New Year from Sabran family, always yung pamati. Salamat. Araman si Inday Blasa, may gagadra, Happy New Year sa inyo, salamat gid sa pag-monitor. Action Hotline! Ayos, Ariho, ang kunin nagay lapit na kita at karon tong ang gabi masilibrar na kita sang New Year. May ara panugyan no ang hindi magaserbi man nga guidance kag importante ini para sa mga pumuluyo man naton nga monitor ni lang sa PNP personnel, no? Way galing ko bag-ong litrato ni Ninoy Calixto. Basi makita mo lang James, basi makita ka na sa Facebook, bla. Sang latest niya picture. Pero ariho, ti Happy New Year lang sa tananda, no kag sa mga kaksyon naton nga naga-monitor. Online sa hotline. Pero diri kita karon nga agad, joining us over the phone is the head sang PNP Regional Internal Affairs Service or RIAS, ang bugal gid nga Ilunggo, ang bugal nga taga-dirigid sa aton, ang karon tagpamuno sang RIAS sa PNP. We have abot na promote na ni Maninoy ko. Colonel Calixto Mabugat on the line. Advance Happy New Year, sir. Good morning sa imo. Yes, Action Art. Happy New Year kag mayong aga sa tagpalamati sa Action Radio. Salamat gid sa time no kay siling ko importante man ni makaayo ta sang imo tiempo para gid guidance man sa mga PNP personnel kag at least the public man especially karon New Year celebration na bala Colonel. Why ka pa ma-promote General Subong? Amo gyapon Colonel kita gyapon. So, anong imo sining mahatag nga guidance sa aton mga hindi lang PNP personnel kundi sa public mismo, sir? Yes, Action Art no timely gid ni nga makahatag kita sang reminders. Unahon ko anay ang amon ang Philippine National Police ang mga miyembro sang uniform personnel nga may issued firearms no. Kay kapilan na ni katuig balik-balik nga reminders, memorandum sa ginapanawag and yet may mga personnel paggidyapon nga indiscriminate firing sa ilang mga pusil. So i-remind ko lang sila no sa mga PNP personnel nga mapamatud-an naton gid nga discharge ng firearm not in the line of duty or not in the performance of official functions. Dismissal from the service gini Action Art no ang aton nga ipapanaog nga penalidad no. The charge will be conduct unbecoming and the penalty is dismissal. So why na diya ginaistoryahan ang demotion? Why na diya ginaistoryahan ang suspension? So duha lang gid ni kung mapamatud-an ka, dismiss outright. Kung hindi pa pamatudan, so exonerated ka, pamawalang sala ka. Unlike sa iban nga pag grave misconduct ang i-charge sa imo,
may option na diri ang pwede mo ma-invoke ang imong mga awards, length of service. From dismissal, pwede ka ma-demote, pwede ka ma-suspend, but in this case, no, we have a directive na basta indiscriminate firing, si PNP personnel o saron niya ang issued firearms sa pagpalupok not in the line of duty. So the charge will be conduct unbecoming, which is ang penalty, dismissal from the service. So in spite sini, no, last year may mga police gihapon nga ka-dismiss because sini, especially during the ng mga may influence ang lekor. Okay. So ginapabalik-balik gini gyapon namon warning sa ilang dapat hindi gid sila magpalupok kay dismissal from the service. So mabudlay, no, ang wala na niya kinahanglan niya action arts ang complainant because ang complainant mo diri mismo is ding PNP. So it falls under motu proprio powers ng internal affairs. Okay. Why na kami agahulat ng complainant kundi automatic pag nakabalo si internal affairs, masugod ayon ang investigation and ma-undergo pa sa pre-charge. Once may probable cause, summary hearing kag kung may substantial evidence, so dismissal from the service. Grabe, no? Pero by the way, ang data na ton sining 2022 sa Region 6 may ara available nga data, sir, as comparison kung mga more or less mga pila ang maging kasuhan sini o nangatubang sa sina nga violation nga PNP personnel. As far as records is concerned, kapasalamat kita nga diri sa PRO6 daw wala kita sang police nga na charge indiscriminately fired sa firearms ang 2021 December o kung 2022 January. Pero sa bilog nga PNP, may mga statistics kita although naganubo, pero still may ara gihapon. Kaya we keep on reminding sa aton mga PNP personnel nga ayaw gid magpalupok sang ila issued firearms because ang issued firearms ginhatag sang gin-issue sa imo sang government to serve and protect sang community, hindi nga pahugon o gamiton sa kung ano man nga hindi maayo nga buluhaton. Okay. Pero what if kung halimbawa, no, may mabalaan ang public kagti siyempre pulis ang ireklamo, anong himuon nila, sir? Ang process nila to inform the RIAS or the IAS, the PIAS for that matter, or the local nga IAS diri sa PNP? Kanami gid nga pamangkot nyo, tama gid na. Kung may mga pumuluyo kita dira kami nakakita sang 10 person nga nagapalupok, mas nami ma-document yun, no, makuha nyo video. Pwede nyo i-diretso sa police station kung hindi man gid kamo komportable sa police station because ang police is dira man na-assign. Pwede nyo ipaabot ini sa amon sa internal affairs diri sa Bacolod ng opisina namon dira ara sa babaw sa Old City Hall ara dang aton nga Negros Occidental Provincial Internal Affairs Office nga covers man sa Bacolod. Okay. Kung hindi pag kamo komportable, pwede man kamo makapalabot sa Action Radio, no? And then yes, the Action sir. Radio will facilitate nga maghatag sa amon sang footage. Automatic kami na dayon na mag-conduct ng investigation and eventually for summary hearing. So kasi hindi naman kinahanglan gid sang sang complainant kay ang PNP na diyang complaint. Basta may ebidensya lang kita. Tuloy-tuloy na no, kaya we encourage the public na maging vigilant. Coverage lang niya sa PNP, no, because armed forces so may sarili man sila yang administrative guidance o kung ano man dang ila, hindi ako private, but for the PNP, no, police lang, internal affairs automatic na, no. And we assure the public, no, within 60 days or 45 days for that matter, basta tuloy-tuloy, within 2 months siguro ma-dismiss naton ang PNP personnel. Na mo na ang dapat tandaan gid kanugon sa inyo service nga nahimo kon madula lang na matunaw lang because of the indiscriminate firing. Yes, tama na, no. Kaga before gani, no, siguro madamdaman nyo, no, may mga ceremonial taping of punta muzzle firearms ang police naton sa una to remind them
nga hindi magpalupok. Subong wala na taga tape because we do believe nga ang PNP personnel disiplinado, professional na. Kaya iyan na look out kay since time naman sige gid ang aton remind, may mga memorandums kita, may mga mga layi existing administrative nga mga directives. So, kinanglan gid nga itipan ta ng ila pusil because we believe nga ang mga PNP sumang pagsulod professional. So, pidaho gid sila. Yes, sir. Anyway, kabalogi kita no nga bisan subong amo ni importante ini nga mga celebration, New Year and Christmas, ara ka man gyapon serbisyo gyapon ang ginauna naton na Colonel? Yes, no, tama gid na no. Tuloy-tuloy lang kita and we urge also the public ngati kung si public naman, si civilian naman mag-indiscriminate fire. So criminal charges naman na ang i-file sa iya sang police station concerned sa local area niya. So hindi kita magpalupok kung gusto nyo, kung may mga pusil ka mo, you go to the target range and fire pag gusto ka kung pilang maubos mo. Oo, may kwarta kam lang imo tuod la, bakal na kagala ubusang tudlo mo ipitik sa gatilyo da para nga makuan ang imo madula bla ang imo sini nga ka-excite magpulupok sa pusil, Colonel? Yes, no, tama gid kag for those civilian nga may mga issued licensed firearms, maski ba siyo lang o slag ang makuha sa PNP personnel because of the technology subong matrace nato na kung kay sino ina pusil nagwa kay kung sino inang tag-iya sina nga pusil. Aha. Sige. So Happy New Year in advance sa imo and a few hours nga nabilin sa 2022 and good luck no sa pagpanadbihon dira gyapon sa PNP kapin pagid sa bahin sang Rias. God bless kag more power sa imo, Colonel. Yes, salamat gid no sa Action Radio Management. Happy New Year sa inyo. The Regional Internal Affairs Service wishing you all peace of mind and good health. Kung mag-peace of mind ka, dala-dala na tanan you have malipayon ka. So sa aton tanan no, stay safe and Happy New Year. God bless us all. Thank you. Salamat. Action Hotline! Ang tagpamuno sang Rias. Lati, amo na, kung ikaw man lang, ikaw BPNP personnel, hindi na lang maghalagid ka. Ang gina-advise sa inyo, dugay naman ay halin pa na pag-iskwila nyo hasta sa sige-sige remind sa inyo kada tuig may reminder nga ginahimo. Tido kalain man ang yapon nga kung inali mag-abot ka rin alas 12 itong gabi, palupok yung pusil, kundi imo na iya choice. Action Hotline! Ang publiko dapat may documentation. No? Kung may ara ka mo na balaan na PNP personnel, palupok sang issued firearm siya, o kung personal nga pusil niya, i-report bala. No? Siling ni Colonel, kung hindi Gimans Police Station, ipagi sa Action Radio diyo. Kita ma-facilitate kay Colonel Mabugat to. Action Hotline! Ang isa sa matrabaho man sa PNP Internal Affairs Service sa bahin sang region. So kabay pa mangin malinong kagwala sang i-report nga naging biktima sang stray bullet karon sa tuwang gabi sa pagsugalaw naton sang 2023. Magabalik ang Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni 100%. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero
kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang dana eh. Tapos ano naman, ubra na dason. Brown na dason singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko, basta daw, hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong kapasitikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ako manakit. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man ra po. Tatugan ko balala. Tisilin ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo. Kayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamatias ng magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kisilin ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin sa panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala ka kaabong sa premium sa Action Radio, kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nga, nakabati ko na. Inga na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka kay nga mo to nga pag-abri ko Fred sa lang agi kaya nga mo to. Imo na ka lang. Dako na bulig siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan nga sa Action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan may pagsubok man na mo. Basis lason inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga sa ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sang istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ari, amo na po, nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Laktawan lang dana Tapos ano naman, ubra na dason. Brown na dason singaw na pasensya ma'am.
Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nagulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtuto sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kay daw, gusto mo ako daw, ano naman daw, basta, hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kubos na eskwela. Primary kag secondary lang na. For bugtaw. I-record ang kinanglanon nga kapatitikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung natin. Update mga siya. Matinandaon niya siya. Damo to nogin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man rapulong tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala, kung ano ang akong ginatulog sa inyo, tiyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon, nga nakabati ako kay tungod, nga idol kong Action Radio, nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-open sa panawagan, napatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala ka kaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nga, nakabati ko. Iyan na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka. Kaya nga mo ito nga pag-abay ko. Fritz lang agi kaya nga mo ito. Imundak lang. Dako na bulig siya. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madam, salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis na son, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Amo na po, nang si mama wala di atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot ako lang sa balay. Pero hura! Stretch sa aton programa. Alang-alang, nakaroon na lang ni Guru, perting libutay ni Action Alvin sa mga, na? Good morning gali kag ma-Happy New Year in advance. Ga monitor man karon nga morning si Domingo Minggoy Akuyan. Domingo Minggoy Akuyan, siling niya Happy New Year. Minggoy Akuyan of Barangay Payao, Binalbagan. Robert Lidisma Garrido, oy, Happy New Year pare. Sa mga taga-Kabyaanda, no? Sa Banwasang Kando ni may aga sa inyo, kag Happy New Year in advance. Thank you gida sa Binalbagan na araman si Jose Mungcal Torilla. Nabasa ko na nigali kay na. No, anyway, thank you gida classmate Edwin Imbang, Alex Monteza, thank you gid Melvin Piñafil, si Bibi Gregorio Yulo. Nabasa ko na nigali kay na.
si Amay Aguilar Maghari Sordilia. Ang iban biga pap-upwell ga basa ka. Ano pa hindi nato ng iban madali basa, no? Juan by Luces, so Happy New Year lang sa tanan ng staff sa Action Radio. Monitor lang kami di by Luces family sang Abada Sky, okay? Enjoy ta lang ang Christmas kag ang New Year. Muna na ang Christmas tapos na to, ang New Year ni enjoy naton. Magpasalamat kita with all the blessings, mga pagtilaw nga nalampuasan ta sa year 2022. Ang mga failure nga aton sininatubang, ang mga failure nga na aton na experience, we have to learn from it, no? Bag-o kita, himo kita sa panibag-o nga mga ideas, mga atikang kung may mga failure ginman kita sang nagligad nga mga tinuig o sini nga tuig 2022 kuan ina gamiton ta na siya nga inspiration kay hindi na masulit kag mangin mayad ang aton sini palaabuton sa year 2023. Amo nang pinaka-importante gid. Pero along kita, no? Sa aton sini nga mga ka-action. Ayos. Makuan na ko guro. Ma-post lang ko sa makadali and then para maka-goodbye kita karon na. Magabalik ang Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba,
Magkapala nindog balahibo kag makakaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, ag iban pa nga mga kasaysayan May tatido lagi ha. nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mamlang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya tiya mo na guro sir madamo kay salamat sa inyo nga duha ng mamuna kay Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no nga kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang silyo nagres laparan ng mga buligan ang iba nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malawagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa baton paghatag sa Thank you gid sa mga naggabuylog nagupod sa aton karon iyang morning. There is a last day sa aton presentation sa year 2022. Kita iya sa Lunes no? Sa tuig na 2023. Action Hotline! Isa ka tuig man kag magkitaig talawat no. Thank you gid for your support sa bilog nga tuig 2022 and we are expecting ara kamo gihapon ang inyong suporta magapadayon sa pagsulod sang tuig 2023. Action Hotline! With Action El Rey Dutilios kag Action Christian James Binares, backup manaton Action Dorel Cabato. Sa amon diri station manager Action Nuna Di Maala Magbanwa and the rest of the news team, news department, drama department, research department, Action Radio Family. Ako naman Action Artayhupon, wishing you all a Happy New Year, be safe, kag kita no, sa masunod nga tuig. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.